Papuso 80% sa mga jail facility sa Western Visayas gutok na sunupa sa Bureau of Jail Management and Penology 6. Bjmp District Jail naman sa Bacolod City, tuyo nga isaylo sa LGU. Yaring balita ang aton gintutukan. Sa bugos ng Western Visayas, mayara ang 41 tanan ka jail facility ang Bureau of Jail Management and Penology kung saan nahamtang ang masobra 9,400 ka persons deprived of liberty o kun PDL. Masobra 5,000 ka PDL ang yara sa Negros Occidental. Sa tunga sa nagatagiting init, 80% sa mga pasilidad sa rehiyon na makabig nga overcrowded o ko nagaginutok. Masobra 500% ang congestion rate sa mga presuhan sa Western Visayas. Kasi dili nga wala kami sa budget for procurement of blood. So kung mayroon na kami makakuha sa donation from the LGU or any private individual, that will be our basis for us to request sa budget. Sa BJMP male dormitory sa Barangay Sigang Airport, may masobra 700 na ka-PDL. 300 lang ang kapasidad sa pasilidad. Nagkakabala ka mga bisita sa ilang mga himata nga nagamalasakit na. Grabing reklamo sa mga priso. Kahit isubo, init, wala pa gidyalabot, init na, sobra pa ka congested. So, kabay patani nga maaksyonan sa aton nga government. Kaluoy sila sa sulod sir tapos na kulang ang electric fan. Nando ang mo ginakinanglan nila sir. Sangdamlag lang, ginbisita sa alkalding pasilidad kag ginakibot sini ang ginapahig hindi makatawo nga sitwasyon sa mga PDL. Dugangan pa sang kainitot. Ang pinitensya nila di hamak, iskandira na lang sa koridor or sa alley. They might have violated the law, but they are still considered as ng innocent. They deserve a humane treatment. Plano sa LGU nga ipahamtang ang bagong BJMP male dorm sa propiedad sa LGU sa Barangay Granada. Makigaangot ang LGU sa BJMP National Headquarters ang gumapadasig ang proseso. Samtang wala pang proyekto, hingyo sang mahimata sa mga PDL ang dugang at tubig, bulong, kag electric fan para mapahaganagan ang pag-antos sa mga PDL. Obayarino Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.